Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod City kag Negros Occidental na paidalom sa gihapon sa GCQ tubtub Hulyo 31. Pagsaylo sa voters registration ni anay Congressman Albe Benitez kag 220 ka iban pa ginbalabagan. Sa San Carlos City, 16 anyos kag iya tiyo, ginpang buno-buno bangod nagpanukot sang utang. Sa Escalante City, ginapatian katapos ang NPA patay sa engkwentro sa tunga sang army kag rebelde nga grupo. Kag sa Good Vibes, watercolor painting ang nanginhiling sa isa ka cancer survivor. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagtakop na ang school year 2020-2021 sa mga public schools sa nagligad nga semana. Sunod sa DepEd, depende na sa mga eskwelahan kung magpatigayon pa sila sa virtual graduation kaya hindi pwede ang mass gathering. Sa EB Magalona National High School, may ginpreparar sila nga virtual graduation para sa 417 ka mga grade 12 senior high school. May virtual program nga ginpreparar ang eskwelahan kag ang mga teachers. May speeches gikan sa school principal kag mga opisyales sang DepEd. May host man sa program kag ginpang isa-isa man lawag ang ngalan sa mga graduates nga nag-submit na nga daan sang ilang mga pictures. Ini kaapat na nga graduation rites sang eskwelahan para sa senior high school. Sunod sa isa sa mga faculty nga si JC Cabarles, luyag nila nga himuon espesyal ang graduation sa mga estudyante bisan wala sang physical program kay posible man ini sa gihapon nga matigayon pinaagi sa teknolohiya. Sa number 9, 16 anyos ka babae kag iya tiyo ginpang buno sang isa ka driver nga ilagin sukot sang utang. Pareho nga ginabulong sa ospital ang 42 anyos nga si Rene Serad kag 16 anyos sini nga hinablos nga babae matapos sila ginbuno sang Martes sang habal-habal driver sa barangay Guadalupe sa syudad sa San Carlos. Sunod sa kay Captain Roger Pama, Deputy Chief sa San Carlos PNP, ang magtiyo ang nagkadto sa balay sang suspect nga si Wilmer Taliedo para kung tani manukot sang utang sini sa iya nga ginbakal nga motor. Sunod sa pulis, ginhagad sang suspect ang magtiyo nga magpaligo sa baybay pero samtang nagapanglakato na pakadto sa baybay, iya ginbuno ang mga biktima gamit ang ice pick. Padayon karon yung ginapangita sang kapulisan ang nagpalagyo nga habal-habal driver. Sa number 8, NPA member patay, kag duha naman ang arestado sa engkwentro sa Escalante City kaina sang kaagahon. Patay ang isa ka ginaalagar katapos ang Northern Negros Front sa New People's Army sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang rebelde kag army kaina sang kaagahon sa barangay Malasibog sa syudad sang Escalante. Sandig sa report sang army, ang tropa sang 79th Infantry Battalion ang nagpatigayon sang strike operations sang ila ka-engkwentro ang mga rebelde. Magluwas sa napatay nga rebelde na aresto man ang duha pa niya kakaupod. May mga armas man kag iban pa nga pagkabutang nga na-recover ang militar. Sa number 7, hindi na malikawan ang pagsunod sa COVID-19 Delta variant sa pungsod. Abiso sa Department of Health sa mga lokal nga panguluhan ang mga dapat handa ang mga hospital services para diri. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson base sa impormasyon nga ianabaton gikan sa bago nga Regional Director sa Department of Health Region 6 nga si Dr. Adriano Subaan nga nag-courtesy call sa iya. Sunod sa gobernador, dapat handaan na posible nga sitwasyon. Sa record ng DOH, wala pa sa karon sang local transmission sang Delta variant sa pungsod nga ginakabig mas makalalaton. Samtang, nalipay naman ang DOH sa ginapatuman nga one hospital system sang probinsya. Sunod sa gobernador, ginabisuhan ang probinsya nga mag-coordinate pagid sa DOH para mapabakod ang one hospital system.
DOH has already told us that it is inevitable, no, that the Delta variant will enter the country. So we have to prepare for that as far as our hospital services is concerned. No? So I think that's quite alarming, no? But we just have to be prepared for that situation. Sa number 6, Negros Oriental, nag-appeal sa National IATF nga pahalugan ang quarantine status sang probinsya. Ginpahayag kahapon ni Provincial Interagency Task Force Ground Commander Dr. Leland Estacion nga nag-appeal na ang provincial government sa Negros Oriental sa National IATF nga i-downgrade ang quarantine status sa Negros Oriental gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine bangod sa padayon nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Kahapon may 180 naman liwat ka recoveries ang Negros Oriental kag 87 ka bag-o nga kaso. Nagpanaog na sa 1,292 ang active cases sa probinsya. Gikan sa peak sini nga 2,500 cases. Suno kay estasyon, magluwas sa pagpanaog sang cases, naglubo naman suno sa iya ang average daily attack rate sang COVID-19 sa probinsya, pati na ang positivity rate. May nagakaigo naman karon suno kay estasyon ang isolation na bed facilities sa mga ospital. Gani sarang na nga mahalugan sa liwat ang quarantine restriction. Ginapaabot subong nga adlaw nga magpagwa sang desisyon ang Malacañang. Samtang ang Bacolod City kahapon may dugang nga 122 ka bag-o nga kaso sang COVID-19 kag 65 naman ang sa Negros Occidental. 1,372 ang total active cases sa Bacolod kag 1,777 naman ang sa Negros Occidental. Sa number 5, Bacolod Emergency Operations Center nagapanugyan sa bag-o lang nagbaton sang ila second dose ng bakuna. Ngalikawan anay ang mga pangabudlay, likawan man ang makahulubog nga ilimnon kag magpahuway. Ini agud tumapaiway ang simptomas ng balatian ilabi na ang paglaton sa COVID-19. Bisan fully vaccinated na ang isa ka individual, hindi nagakasayuran nga malikawan na ang paglaton sa COVID-19. Ganit sunod sa kay Dr. Chris Rongon, Deputy Medical for Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, importante gid ang pahuway kag pagpabilin sang minimum health standard protocol kasubong sa paggamit sang face mask kag face shield ilabi na kun bag-o pa lang nakabakunahan. Sa mga nabakunahan sang second dose, hindi man pwede nga magpamugat kag makapoy sa sulod sang 7 ka adlaw. Kay diri man sarang magbatyag ang lawas sang epekto sang COVID-19 vaccines o kung mga ginakabig common adverse effect following immunization. Nalakip diri ang pagbatsyag sang hilanat, pagpalamuy-puy sang lawas, kag paghalay, kag pagngut-ngut sang butkon, kag abaga kung diin gindapat ang bakuna. Likawan ang makahulubog nga ilimnon, pati na ang pagpatatu. Ginugang pansurungon nga kung maglawig ang mga simptomas kag maglala pa, importante nga magkonsulta sa baylo nga mag-self-medicate. Sila nga i-minimize sila activity, pahuway sila the whole 24 hours para if may mabatsyagan sila nga something new sa ilang alawas, pwede naton mahambal nga tungod ina sa bakuna. Self-medication, hindi ka kabalo kung ang ginainom mo para gimana sa kondisyon mo. No? Kag ikaduwa, kag ang imo nga ginabulong, COVID magidbala o hindi. That's why, sa mga naka-fully vaccinated, gina-encourage naman sa gyapon nga magpakonsulta. No, magpakonsulta, magpa-swab, magpa-treat sang sakto. Para at least mabulong na gid sila sang sakto.
Sa number 4, anuman ang mangin quarantine status ang syudad sang Bacolod, magapadayon ang Election Registration Board hearing para sa voters registration application nga magasugod sa Lunes. Inisunod kay Bacolod Elections Officer Attorney Cathrina Trinio Canya nga nagsiling nga nakaschedule ang ERB hearing humali July 19, tubtub 23. Sa datos ng COMELEC, may 242 ka mga voter registration applicants nga gin-oppose, lakip na diri ang voter registration application ni Anay Congressman Albi Benitez. May 19 ka mga oppositors nga nag-file sa mga registrants sang 15 ka mga barangay. Humalin sang April 13 tubtub June 30, may 10,199 ka mga nag-file sang ilang voters registration application sa Bacolod COMELEC, kag ini ang subject sa approval sang ERB. Sa katapusan sang bulan suno kay Trinio Canya, ginalauman nga makapagwa ang ERB sang desisyon bahin diri. Paday naman ang voters registration sa talatapan sang COMELEC, kag sa karon sila ang naga-average sa 260 ka application nga mabaton sa kada adlaw. Tubtub lamang sa September 30 ang registration. Sa number 3, masobra sa 6,000 ka vials o kung 60,000 ka mga AstraZeneca vaccines ay nag-abot kay inasang aga para sa Negros Occidental kag Bacolod City. 4,080 vials o kung 40,800 ka dose ang para sa Negros Occidental, kag 2,180 vials naman o kung 21,800 ka dose ang para sa Bacolod City. Damlag pa ginsiling na sa probinsya nga hatagan sa priority sa mag-aabot nga supply sa AstraZeneca. Amo ang mga nagahulat sang ilang nga second dose. Sa Agosto, nakaschedule ang pagdapat sang second dose sang AstraZeneca. Buwas ng adlaw, Hulyo 16, ginapaabot ang nahauna nga batch sang AstraZeneca nga ginbakal sang probinsya kag 3,500 ka dose ang ginalauman kag 18,200 naman ka dose ang ginbakal sang Bacolod. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may dugang pagid nga mga bakuna nga ginapaabot. Masobra sa 740,000 ka bakuna ang ginapaabot sa Midoga Western Visayas sa bulan lamang sang Hulyo. Samtang, parayon ang vaccine rollout sa probinsya. Sa La Carlota City, second dose sang Sinovac vaccine ang ginpatigayon. AstraZeneca has informed us that we can expect at least part or those that were ordered by the LGUs and the private sector. I understand that we can expect delivery this month. So yes, we're expecting more vaccines to come. In fact, Region 6 can expect 700,000 doses for the month of July. Sa number 2, pagsaylo sang voters registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez kag sang 220 ka iban pa ang ginbalabagan sang tatlo ka mga persona nga sunod sa ila abogado konektado sa Grupo Progreso. Yaring report ni Nico Delfin. Dako ang pagsalig sa mga abogado sang tagreklamo nga paboran sang Election Registration Board ang ila pagpamatok sa pagtransfer sang voters registration ni Anay 3rd District Congressman Alfredo Benitez sa Bacolod. Ginsiling nanday Attorney Jose Jaire Alimon kag Attorney Marcos Aurelian Vaflor nga base sa natipon nila nga ebidensya halin sa titulo sang nabakal nga duta sang kongresista, sedula kag mga proof of billing nagapakita nga hindi siya residente kag wala man nagapuyo sa syudad. Gani makabig nga hindi siya eligible para magboto kag bisan magpapili sa Bacolod sa natalan nga 2022 local elections. The burden of proof falls on the individual who claims that he has changed his domicile. Actually, if it were up to us, we don't need to provide any evidence. We just need to say that he is not a resident of Bacolod City. But I would like to believe that we have
preempted him. Magluwas kay Benitez, may 220 pa ka mga voter applicants nga nag-transfer sang voters registration nga ilagin pasakaan sang reklamo sa COMELEC Bacolod. We are studying the possibility of filing the criminal charges against them for lying under oath, for claiming that they are residents of Bacolod City when in truth and in fact they are not. Wala pa man makadesisyon si Benitez nga magpapili sa panawagan nga magpadalagan siya sa pagkaalkalde sang syudad. Batok kay incumbent Mayor Evelio Lonadia, ginpahayag na ni Benitez nga ila ginapaabot ang mga pagpamatok pero nagapati siya nga hindi ini mangin madinalagon. Sunod naman kay Governor Eugenio Lacson, hindi isolated case sa mga oposisyon sa bahin sang residency ni Benitez nga karon nagaserbe bilang Provincial Consultant for Economic Affairs sang probinsya. That is not an isolated situation, no? So, again, we will just have to wait for the COMELEC's decision. Samtang ginsiling naman ng Deva Flor kagalimon nga hindi pa politika ang sa likod sang pag-file sang reklamo bisan may kangtanan sa Grupo Progreso ang mga tagreklamo. These people are affiliated with Grupo Progreso, but it was they who came to us with no direction from the higher ups at first. Nalakip sa mga complainant sa Hector Yula nga isa ka tricycle driver, Teodoro Abaw nga anay kagawad sa Barangay Mandalagan, kag Jonah Abaw nga market supervisor sang Libertad Market. Sa Lunes natala na ang ERB hearing angot sa reklamo batok kay Benitez sa Bacolod COMELEC office. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Suportado sang Regional Interagency Task Force ang apil sa syudad sa Bacolod nga magpabilin lang sa General Community Quarantine. Sa resolution sa emergency meeting sang Regional Interagency Task Force, kaupod ang mga local government unit magapabilin anay sa status quo ang quarantine status sa mga banwakang syudad sa Western Visayas. Ini matapos man nag-appeal sa RIATF ang alkalde sa Bacolod kag Iloilo sang gin-recommend sang National IATF ang pagpasaka sang quarantine status. Ang Bacolod ang gin-recommend nga mapaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine subugod buwas tubtob Hulyo 31. Pero nanindugan ang alkalde nga hindi ginakinahanglan ang MECQ bangod dako ang ginubo sang COVID-19 cases humalin sa nagligad nga duha ka semana. Ginsiling man ni Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, kontrolado sa local government unit ang mga tikang agud mapungga ng paglaptas ng COVID-19 gani hindi nagakaangay nga i-elevate sa MECQ ang syudad. Sinigid ang mga hapon, ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga Bacolod City ipaidalom sa gihapon sa General Community Quarantine o kung GCQ with heightened restrictions. Samtang ang Negros Occidental naman napaidalom sa gihapon sa GCQ. MECQ naman sa Bataan, Iloilo City, kag probinsya sang Iloilo, tubtob Hulyo 22, Cagayan de Oro City, Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao del Norte, kag Butuan City. Nga sara, closure, ECQ, sara naman, closure, ECQ, base mag-agi ka sa Lacson, tanong establishmento, sarado na. Kag tungod kung sarado ina, hindi lang negosyante maigo, damo na gid sa pumuluyot na wala obra, damo ng unemployed, damo ng gutom, damo na madulaan obra, amo na ginabalance naton. Sa Good Vibes, watercolor painting ang nanginhiling sang isa ka artist kag cancer survivor, was nga adlaw natanlana ang iyang virtual exhibit. May report si Romeo Subaldo. Samtang nagapaayo nagikan sa iyang inagyan nga medical procedure na tagaan sa panahon si Gigi Campus para magpinta. Sulod sa iya, art ang iyang naging pamaagi para sa iyang healing. Breast cancer survivor si Campus. Isa siya ka interior designer, basket maker, mosaic artist kag teacher. Isa man siya sa mga haligi sa Association of Negros Producers. 2017, sa liwat niya nga gindiskubre ang pagpinta. In 2019,
na-diagnose ako with breast cancer. And so, kadamo pala sa naagyan ko, nakaagi ko chemotherapy, tapos inang surgery, and then radiation. And it was during this time na na-discover ko gidya ang love ko for watercolor. And it was like art became my healer. Watercolor ang iyang medium nga isa man sa pinakabudlay nga medium. Inspirasyon niya ang Mexican artist nga si Frida Kahlo kay nakita niya nga pareho sila sang inagyan. Si Frida Kahlo, sang 18 years old siya, na-aksidente siya. Most of her life, hindi gid siya lakat na do normal. Kinanglan ara siya mostly sa bed. And dito siya nag-start sang painting niya while she was bedridden. And damo gid siya sang challenges in life. Dugang pa niya, ini dapat mag-surrender sa mga panahon sa pagpanghangkat kay diri mo pagani madiskubre ang imo nga kaugalingon kag sa siniman nga panahon imo maapresyar ang mga simple nga bagay sa imo nga palibot. Kung wala ko nag-agi sang amuna ng mga difficulties, wala ko ma-discover ang so many things na I took for granted. Since most of the time ara ko sa balay, kinanglan magwa lang ko sa garden, tanaong ko gidya ang mga tanom, ang mga dahon, ang mga bulak. Kag sang una taken for granted ko na iya. And then suddenly nakita ko ka mga takong gidya. And it really made me realize the beauty sang creation ni Lord. Was magasugod ang iyang versions and visions virtual exhibit, diri makita ang Frida and folk art in the Eyes of Gigi Campos series. Porsyon siyang income diri magakadto sa kalipay ni Grenze Foundation Incorporated, isa ka non-profit foundation para sa mga disadvantaged children. Barbis, bugi ka sa words ni Miss Gigi, ang art ang iyan ang healing niya sa iyang pag-survive sa cancer. Ang importante siguro may nga makakita kagidya no sang imo nga makahuyugan nga para maka-cope ka man sa kung anuman ang pagpanghangkat ni imo ginatubang sa Ano man challenges, ano man nga nag-stress sa imo. Ano man nga pain siguro. Siguro ako niya kuan pamanyos pati niya. Dapat may ginakasakuan ko no para malikaw ang imong atensyon sa inang mga bagay nga nag-stress sa imo. Importante ming able ka mag-survive. Importante kaya dapat ma-survive. Kag amoy ato mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.